ito ang kanilang naipasok. Tanging 11 calls lamang ang ibinigay sa Wizard kung saan 9 naman dito ang kanilang naipasok. Nagtulungan ang Wizard player para naman patumbahin ang top team sa pangunguna ni Bilal Kubibali na nagpasok ko ng 27 points at 6 naman ang kanyang rebounds at pinangunahan ito si Jarrett Allen ang Cavs gamit ang 21 points at 11 rebounds. Nagtapos ang laban sa score na 115-105 paborhuyan sa Cavaliers. Samantala, tiniyak ng Bureau of Animal Industry ang pagpapatupad ng mahigpit na quarantine at biosecurity measures sa Talisay, Camarines Norte. Kasunod ito ng nagpositibong mga itik mula sa isang farm sa nasabing bayan noong Desyembre 6 ng kasalukuyang taon. Nabatid na natuklasan ng highly pathogenic avian influenza type A, subtype H5N2. Ito ang kauna-unahang kaso ng naturang bird flu strain sa bansa at unang kaso naman ng avian influenza sa naturang lalawigan. Sa ngayon ay sumasailalim na sa kaling at pagpatay nga ito mga natitirang itik upang tiyakin na hindi na kumalat pa ang naturang sakit. Patuloy naman ang investigasyon ng ehensya upang matukoy ang pinagmulan ng mga infected na itik. Kinumpirma naman ng Department of Agriculture na nagpatupad na sila ng mga checkpoint o pagbabantay sa mga lugar na malapit yan sa mga apektadong lugar para hindi na kumalat pa ang naturang bird flu. Sa dagdag pa nating balita, nanindigan ng Department of Agriculture na wala itong jurisdiksyon sa lumulubong presyo ng lechon ngayong panahon ng holiday season. Ginawa nga ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa ang paglilinaw kasunod na rin ng mga ulat na tumataas na hanggang sa 30% ang presyo ng mga binibentang lechon sa gitna na rin ng pagtaas ng demand. Ayon kay de Mesa, ang lechon ay isa ng processed product kaya't wala ng jurisdiction dito ang kanilang tanggapan. Ito ay binibili at nailuluto tulad ng ham dahil dito ay nasa ilalim na yan ng Department of Trade and Industry. Ayon pa kay de Mesa, tanging monitoring ang kanilang magagawa para dun sa farm gate price at retail price ng mga baboy at sa mga farm at merkado at maging ang gagawin nila dyan sa Department of Agriculture ay doon sa kanila mismong trabaho ay nakalaan na tungkulin o yung nakaatang na tungkulin sa kanila yung monitoring at pagsabihan yung mismong mga pinanggagalingan, mga magsasaka na nag-aalaga ng baboy. Ngunit doon sa mga nagproseso na ng lechon, hindi na husaklaw ng Department of Agriculture. Sa iba pa mga balita, naglibot ang mga kinatawan ng Office of Transportation and Security dyan ho sa pasilidad ng Incheon Airport sa South Korea. Ito yung pang-alamin ang mga moderno at makabagong pamamaraan pagdating sa operasyon ng cargo sa kanilang bansa. Pinangunahan mismo ni OTS Undersecretary Crisaldo Nieves ang on-site inspection sa naturang paliparan na isa nga sa pinakamagandang airport sa buong mundo. Ayon kay Nieves, nais nilang gayahin ang cargo operation nito maging ang kanilang airline operation. Nilalayon ng pagbisitang ito na mas lalong mapagbuti pa ang kahandaan ng Pilipinas pagdating naman sa usapin ng transport security. Ito muna mga kabombo, bago yung iba pa nating malalaking balita mga kabombo, bago tayo magtuloy-tuloy. Ito, agaw pansin. Dahil nga doon sa listahan ay pumangatlo pa lang Pilipinas sa listahan ng mga bansa na malimit bumisita o gumamit ng Pornhub doon sa kanilang mga binibisitang internet sites. Ito ay batay na rin sa 2024 Year in Review na inilabas ng naturang portal. At nangunguna naman ang ating bansa o ang bansang Amerika, sinusundan ng France at gayon din ang nasa 14 na spot ang Pilipinas pagdating sa annual consumption. Ibig sabihin, mas marami hong mga bansa ang nagtatagal doon sa naturang site o adult site kaysa naman sa mga Pilipino na bumibisita dyan. Ayon nga sa naturang site, kumukonsumo ang mga Pinoy na bumibisita doon ng average na 9 na minuto at 1 segundo sa panunood ng mga uploaded videos. Sa naturang adult sites
lalo na yung mobile version ay binibisita nasa pamamagitan ho ng mga cellular phones. 97% dito ay mula ho sa Pilipinas. Sinusundan dito ng mga bansa kagaya ng Mexico, ang Ehipto at maging ng Colombia. Batay naman sa report ng website ay 45% ng web visitor na mga Pinoy ay nasa age group na 18 years old hanggang 24 years old. 28% ay mula ho yan sa age group na 25 hanggang 34. Habang 11% naman ay mula sa age group na mula yan 35 hanggang 44 years old. Habang 8% lamang ang nasa edad na 65 pataas. Nung nakalipas na taon nga mga kabombo, nasa pangalawang pwesto ang Pilipinas. Kaya naman, yung komento ng ilan ho sa mga nakakita ng naturang latalain ay nagdududa sa resulta ng naturang publication dahil baka raw kailangan i-verify yung mga impormasyon dahil ang mga Pilipino ay madalas din daw bumisita sa ganitong mga website. Ganon din yung pagiging tax capital ng ating bansa at paggamit ng internet kahit ng iba't ibang age group. Samantala, makakabili na ng murang bigas sa 40 pesos kada kilo sa mas marami pang merkado maging sa mga istasyon ng tren. Ito ay parte ng pinalawig pa na Rice for All program ng Department of Agriculture. Ang siyam na bagong lokasyon kung saan mabibili ang naturang murang bigas ay sa public market dyan ho sa Maypaho, particular ho sa May Caloocan, ang Murphy and Cloverleaf Balintawak sa Quezon City, La Huerta sa Parañaque at Trabajo sa Sampaloc, Manila. Available na rin ito sa mga istasyon ng tren sa Cubao, sa Light Rail Transit Line 2, maging sa Recto LRT 2, North Avenue Metro Rail Transit 3 at Ayala Avenue. Ayon sa ahensya, ibibenta ang murang well-milled rice sa halagang 40 pesos kada kilo sa mga kadiwa ng Pangulo Kiosk at bilang parte ng inisyatibo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbigay ng abot-kayang bigas. Kaugnay nito ay pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang pagrolyo ng kadiwa ng Pangulo Kiosk sa Pasay City Public Market ay kahapon. Samantala sa darating na linggo nga o bukas yan, magkakaroon ng karagdagan pang kadiwa kiosk sa mga syudad at munisipalidad. Samantala, sa iba pa nating balita, naniniwala ang pamunuan ng Department of Education na mahalaga ang pagbibigay ng suporta doon sa early childhood care and development ng mga mag-aaral dito sa ating bansa. Ginawa nga ni Education Secretary Sani Anggarang naturang mga pahayag sa naging pagdalo nito sa World Bank Philippines Economic Update Development Dialogue kamakailan. Sa naging mensahe ng kalihim ay ipinaliwanag nito na layunin lamang ng suportang ito ay matupad ang bawat kabataang Pilipino sa kanilang minimithi sa buhay. Bukod dito ay magkaroon dapat ng pagkakataon na matuto at lumago ang kaalaman para naman sa ikauunlad ng Pilipinas. Bati kasi sa data ng United Nations Children's Fund, marami pa rin sa mga kabataang Pilipino ang bigo na makapag-enroll sa early learning programs ng ahensya. Pinakamalaking bilang ng mga kabataang Pilipino ay nagmula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, nagpahayag ng buong suporta ang Private Sector Advisory Council sa nilagdaang batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbibigay nga ng kaukulang value-added tax refund sa mga foreign tourist. Paliwanag ng konseho, makatutulong ang hakbang na ito para magkaroon ng interes itong mga banyagang turista na mamili ng produkto sa Pilipinas. Malaki rin ang ambag nito para mapabilang ang bansa sa pinakanangungunang destinasyon sa buong mundo. Ayon naman kay PSAC Lead Convener Sabin Aboitiz, ang batas na ito ay bunga lamang sa naging kolaborasyon ng pribadong sektor at ng pamahalaan. Nagpasalamat rin ito sa Kongreso dahil sa mabilis na pagkakapasa sa naturang batas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako naman tayo dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Itong kabilang doon sa mga top-notchers ng ilan hong mga pagsusulit. Gustong makuha rin ang pagiging kabilang sa top-notchers doon sa iba pang mga eksaminasyon.
Ano kayang sikreto nito, mga kabombo? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Not once, but twice. Itong eksaktong mga salitang naglalarawan sa nakamit na tagumpay ng alumnos ng West Visayas State University, La Paz, Iloilo City. Ito ay si Mark Aaron Martinez na nagmula sa Barangay Lawi, Hordang, Guimaras. Si Martinez ay ranked number 8 sa September 2024 Licensure Examination for Teachers at ranked number 6 naman sa November 2022 Nursing Licensure Examination. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Martinez, sinabi nito na kumuha siya ng unit sa education dahil alam niyang maliban sa pagiging nurse ay makakatulong din siya sa pamamagitan ng pagtuturo sa ibang mga estudyante na pangarap din na maging ganap na nurse. Ibinahagi naman ni Martinez na ilan sa kanyang sekreto sa pagpasa sa board exam at maging top-notcher ay ang pagtitiwala sa Diyos at sa sariling kakayahan, pagpili sa mga kaibigan na nagbigay ng suporta at tiwalang makakapasa siya sa exam at pinili din niya ang magandang approach sa pagre-review na angkop sa kanyang personalidad. Sa ngayon, target naman ni Martinez na kumuha ng medisina upang tuparin din ang matagal na niyang pangarap na maging isang doktor. Ang ginagawa ko ay tinuturuan ko yung mga aspiring student nurses para kumuha din ng kanilang licensure or maging lisensyado din. So doon ko nakuha yung passion ko sa pagtuturo. And then nalaman ko na pwede palang mag-earn ng units for LET or for teachers kapag nurse ka. So kinuha or ginirap ko yung opportunity to do that kasi nga passion ko yung pagtuturo. And the second of that is that gusto ko talaga ma-improve yung self ko all the time. Plan ko talaga sa buhay ko before talaga nung bata ako is to become a doctor. Mag-med talaga ako. Si Mark Aaron Martinez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, ang pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental tiniyak na on top of the situation kasunod ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ang pamahalaang lungsod ng Kanlaon naman na pagdesisyonan na hindi na magasagawa ng Christmas party dahil sa sitwasyon ngayon ng ilang pamilya. Alamin natin ang buong detalye, tinitukan niya ng Star FM Cebu. Napagdesisyonan ngayon ng pamahalaang lungsod ng Kanlaon na hindi na sila magsasagawa ng Christmas party para sa mga empleyado nito kasunod na rin ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Inihayag ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas na ito ang kanilang napagpasyahan dahil humiling na umano sila na isang chain prayer sa lahat ng mga simbahan sa kanilang lungsod, kabilang ang Christian churches, mga simbahang Katoliko at iba pa. Sinabi pa ni Cardenas na hindi umano magandang tingnan na humihiling sila ng mga panalangin para hindi sumabog ang Bulkang Kanlaon habang sila ay nagpa-party. All party celebration in Canlaon City, we in the government employees, we decided not to celebrate Christmas party. No, we decided not to celebrate. It's because we requested a chain prayer to all the churches within Canlaon City, Christian churches, Catholic churches, and other churches. And it is also not good to look into that we are requesting prayers for Mount Canlaon not to erupt while we are partying as well. Samantala, tiniyak naman ang pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental na on top of the situation at nakahandang magbigay ng suporta sa mga apektado ng volcanic eruption. Nangako naman ng tig 5,000 piso bawat pamilya si Governor Manuel Chaco Sagarbaria sa mga evacuees ng lalawigan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga labi ng 2 kapisnon na nasawi doon sa Kuwait, emosyonal ho na sinalubong ng kanilang mga pamilya. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Rojas. Emosyonal na sinalubong ng kanilang mga pamilya sa Rojas City Airport ang 2 overseas Filipino workers na nasawi sa loob ng nasunog na bahay ng kanilang amo sa Kuwait. Matandaan na kinilala ang 2 biktima, kapwa taga-bayan ng Pilar na sina Janet Delgado, residente ng Barangay Poblasyon, at Ken Barros, residente ng Barangay Kasanayan. Sa ipinahayag ni Mr. Martin Delgado, asawa ni Janet Delgado, kinumpirma nito na natanggap na nila ang tulong galing sa Overseas Worker
Affairs Welfare Administration at Department of Migrant Workers na nagproseso sa mga labi ng 2 biktima na makabalik sa lalawigan ng Capiz. Sa ngayon, wala pa silang dagdag na impormasyon tungkol sa investigasyon na ginagawa ng mga otoridad sa Kuwait at naghihintay pa sa susunod na mga development. Samantala, siniguro ng alkalde ng nasabing bayan na si Arnold Perez na may matatanggap rin na tulong ang 2 pamilya mula sa local government unit Pilar. So actually no yung may mga requirements yung EFW na to be complied ng mga pamilya. So through the PESO office ng NGO Pilar, dito tayo dumaan para ma-facilitate doon sa OWA. Salamat naman sa OWA at sa DMW na pumunta sila rito para makausap talaga yung pamilya. Kung ano ba yung mga requirements na dapat i-comply ng pamilya para sa pagpadala, maagang pagpadala ng mga bangkay ng kanilang pamilya. Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang pag-abolish sa PhilHealth abay ipinanawagan. Pondo nito abay sobra-sobra pa rin ayon sa Alliance of Health Workers. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Naniniwala ang Alliance of Health Workers na sobra-sobra pa rin ang pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Robert Mendoza, former president ng Alliance of Health Workers, patunay dito ang 89.9 billion pesos na inilipat sa Bureau of Treasury at meron pang halos 500 million pesos na nasa PhilHealth na pwedeng gamitin sa 2025. Ginawa ni Mendoza ang pahayag sa gitna ng usaping zero subsidy sa PhilHealth para sa fiscal year 2025. Ang hinahanap kayo ni Mendoza kung saan mapupunta ang budget na para sana sa PhilHealth at sana ilalaan na lang aniyang pondo direkta sa mga pampublikong ospital upang matiyak na mabigyan ng libreng serbisyo ang mga nangangailangan. Aniya halos magkaparehas lang ang budget ng Department of Health at PhilHealth. Muling ipinanawagan ni Mendoza na i-abolish ang PhilHealth dahil ito ay insurance at negosyo kung saan hindi nakakatulong sa usaping libreng serbisyong pangkalusugan. Masigit aniyang bubuhusan ng budget ang DOH dahil mananatili ang problema ng mga health workers gaya ng tuloy-tuloy na contractualization at mababang pasahod. Matatandaan na nagbigay ang Bicameral Conference Committee ng Zero Subsidy sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth para sa fiscal year 2025. Ang gusto natin talagang mayroong mga pondo na ilala para sa Philippine direkta na yan doon sa ating mga hospital. Anyway, nandiyan naman yung ating mga social worker at doon ina-assess ang mga pasyente natin sino ba ang pwedeng mabigyan na talagang totally libre ng serbisyo pangkalusugan. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Luz Kasipit nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Diyan po sa bahagi ng Visayas, maaaring matunghayan ang mga programa, lalo na doon sa mga Hiligay non-speaking na kababayan po natin. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang doon sa mga Cebuano speaking naman, nariyan po ang Bombo Radio Cebu. Pero doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Oracio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation
and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka-Stardation sa ating Christmas countdown. 11 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon kasunod sang mando ni Mayor Jerry Treñas nga ihitsuho na ining panakod or pagpanghimos sang mga telecommunications company sang ila sining mga wirings dira sa Maydalan JM Baza. May ultimatum ganito nga ginhatag ang alkalde last time. Sandig man sa iya sini iya nga pagpatigayon sang ocular inspection sa iya sini nga pagpanumbalik diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Isa sa mga nasiplatan sang alkalde nga nagatuga man sang delay sa construction dira sang drainage project sa may Kalye Real, no, ining nasambitan sining mga wirings karon kay may ginpatigayon sining night market nagumpisa kagapon sining adlaw tidaw kasubong karon ginagamit pa as alibi sang kontraktor, no, or sining mga telecommunications sa company nga mahimos ang ila siniya nga mga wirings. I-check na ba ang linya ni Bombo Angel Tangel sa report na please come in. Hindi ini-excuse kuno Bombo Cham ang ginapatigayon sa Bunga Kalye Real Night Market para nga mahimos ang mga telecommunications company kag cable company ining mga wires nila kung mga linya nila nga nagalapda kunara pa sa gihapon sa poste sa bahin sa JM Basa Street sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Joel Herasmilla sa City Engineer's Office, yaging pahayag nga dugay na kaga tama na kalawig ng ultimatum ang ginhatag sa ilabong Watcham. Harin pa sa nagligad niya tuig aging pasar ang ordinansa kagula nila sa gihapon ginobra ang ila katungdanan. Suno sa iya padayon sa gihapon ang pagmonitor nila sang task force voltahe kag pila ka mga task force sa bahin sa City Engineer's Office agud na monitor ining ila progress man sa pagpangkakas ng ilang mga wires, mga linya dira sa mga poste Bombo Cham. Kaga so far ginalantaw man diri nga ready man o kung hindi ang mga telcos by Monday ang lang last day ng ultimatum sa ilang Mayor Jerry Treñas. Sa gihapon ang mando diri sa alkalde pang-utdon gid ang ila nga mga linya. Kaga actually sa initial meeting Bombo Cham subong tani nga Friday o kung kahapon nga adlaw ang ila diri initial nga promesa nga matapos nila himos ang ilang mga linya pero tikitaan natin sa gihapon doon nagalagas pa ni sila sa pagpanghimos Bombo Cham. Kitaan naton madamo na sa mga stalls dira sa bahin sa JM Basa Street diri sa may Guangco kag sa may Mapa damo na sa mga stalls bangod sa Kalye Real Night Market kag hindi ni sila makadali-dali pwesto sa mga poste agud himuson man abi ang ila nga mga linya pero sa gihapon amo na kanya hambal ni Mr. Erasmilla don't no mercy yan ko no Bombo Cham. This time kay bisan pa ready or hindi by Monday ang sugo sa ilang Mayor Jerry Treñas utdon gid ang ilang mga linya kag ang plano gid man or dapat matabo dira along the Embasa Street wala gid sang kable sang kuryente o kundi sa mga telcos nga mga linya ang makita dira kundi
kitso gid ya nga matinlo kag wala gid sa bomot siya man sang namin nagakabit na bala nga ito mga wires sa bahin sang mga telecommunications company. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nanging pahayag ni Mr. Joel Herasmilla sa katong interview. Sang pagtapos to sang meeting, sige-sige man ang ilang nga obra, ang gamonitor man kami ma'am based sa team leader sang pugi no. Ang amon man nga personnel, adlaw kagabi ma'am ginatutukan nila ang obra nila dira. With this one sir, lantaw natin mahingagaw nila by Monday ni. Lantawon ta ma'am kung ano gid ang kapasidad nila sa obrahan ay dira nila. Pero by Monday ma'am may obrahon gid kami kung wala nila mahingagaw. What doon ni sir? Yes ma'am, based sa hambal yan ni Mayor, pati yun namon kung anong hambal ni Mayor. Okay. So hindi man mapektuhan ng obra nila kay may Calyerial Night Market? Ang Calyerial ma'am no, hindi man na-excuse ang Calyerial nga ara na da subong, nga may night market subong. Kay actually dugay na ma'am ya ang ordinansa, so ang night market ya bago lang na. Okay. So kandiya sir, duwala kita mambal nato nga duwala na sang mercy for this one ang city government sa ilan. Amo na guro ma'am ang ginatawag nga no mercy na kay dugay-dugay na ma'am ginpasar ang ordinansa nga ang nalabutan pa hasta subong. May mga feedback pa kita sir nga nabaton sa ila as along the way nga naga-cut sila, nagahimo sila sang linya nila Sir Joel? So far ma'am daw wala naman no, kag ginamonitor ko ma'am ang ilang nga obra dira sa Jembasa. Makita ko ma'am nga gasigi-sige sila obra. Yung kabuhinan sir, pero may mga kita natin sir, may mga damol pagyapon yung wire sir, ano ni sir, ang mga linya sir, ano ni siya man sir, ando ginahigot na lang bala? Ang ina ma'am no, ang makita ta nga mga linya siguro mga dead wires ina sa mga telco company. So kung kwaon na nila ma'am, hindi naman siguro apektado na ang mga konsumidor nila. Okay. Pero sir, ang aton rin gina-expect, bali wala agad sang linya, wala agad sang black wires along J. Embasa Street, sir? Amo gina ma'am ang aton gina-expectar dira. By Monday? By Monday. Based sa statement niya ni Mayor ma'am, wala kami sang extension nga ihatag sa ila. By Monday ma'am, ma-full force ang task force bultahe para to inspect dira kung may mga wire pa na daya ma'am nga ara dira pag-outdo namon. Namatian sa mga kabombo naton si Mr. Joel Herasmilla sang City Engineers Office. Kita man naton sa iya sang more power modunduan bombot siyam kay may groundbreaking ceremony sila sang May 30, 2023 para sa underground cabling nila. By that time, nag-umpisa na sila yung daan mo siyang higpot sa sining ordinansa sang syudad. Ang iniya sa mga telcos, may ara nang man sila kita nato. May mga cable sila underground. It's just that, wala lang sila naghulag according diri kay Mr. Joel Herasmilla nga ibutang sa underground ang ining mga kable nila. Kundi ginhulat pa nila ang pagsaway ni Mayor Jerry Trias ng ultimatum maginhatag sa ila before ini sila maghulag bombotsam. Yes, kay sa pagkabalo naton Bumbo Angel, ining no overhead cable ordinance ginpasar ini ginpasar ini sa tuig 2023 kag gin-author ini ni Councilor Romel Duron. Ang mandato sini is that i-relocate pangwaon ang mga utility wires kag himuon na sang magapatigayon na kita sining pag-adapt naton sa ginatawag siniya nga underground cabling. Kay sang bulan sa Marso, ang More Electric and Power Corporation nag-umpisa na to iya sang ila sining nga underground cabling. As a matter of fact, subong gani may makita ka na dira bala sa mga alagyan. May mga bricks tapos may mga nakabutang dira nga do logo sang More Power, di bala diri sa may area diri nga side sa may Plaza Libertad. Pakanto gina to sa Jembasa. May ara na dira nga may mga logo sang More Power bla Bumbo Angel. Alipat lang ko sang exact terms ini. Pero do makita mo da mga talapakan or bricks na dira do sa do footwalk bala kumbaga do mo sina. So ang more iya way nakita ya problema
in terms ang linya abing iti posible makurinti kaway kay daw majority sa ila sini nga mga linya ang yara na sa underground. Ang nabili na gid lamang karon amo iyang iya sang mga telecommunications company. Oo. Actually, bang siya may ara pa nabilin sang iya sang more duha ko nakaposte. Hindi lang gid nila matandog. It's just that may ara linya sang telcos aras nga tinaka-cross sa ilang poste do hindi man nila matandog since nga ang telcos hindi pa nila makakasang ila linya. So umunang do rason sang more power. Pero with this one, kita nato nya bang siya nga sige-sige halin pa kahapon ang ilang clearing operations dira sa may pakadtugan isa mapa. Sige pa ang clearing operations nila sa mga linya nila. It's just that ang mga telcos sibla kita nato nagahulag man sila pero kita nato labang siya mang ilang mga hagdanan do ginagamit okay man ando kumbaga naintindihan man gairi ni Mr. Ruel Castro according man sa yung statement astorya natin sa bongbot siyam at yambal niya tindihan man ang telcos kuno ka iban sa ilaya sinanglan pa maglisensya sa higher ups nila sa national level kaso nga hindi nila madali-dali at like kuno sa more power initilo nga pwede sila makadirect sa kung ano man ang mga paghimuon pero di ambal ni Mr. Rasmea iya ang isa ka tuig nga palugit sa ila pag-intindi do tama na kuno kalawig Bombo Champ. Kiti malawig na gid man Bombo Angel ang nasambitan sining ginhatag nga extension sa ila kiti napasar na gani ang ordinansa ining City Regulation Ordinansa number 2023-006 nalakip sa mga patigayunon or magpatigayon sa underground cable amoning mga plaza, Sunburst Park, Benigno Aquino Jr. Avenue, ng Diversion Road kang mga heritage sites naton. Ti ginamanduan sila sining ordinansa nga i-relocate ng ila sini iya nga mga i-relocate ng ila sini nga mga linya hasta subong wala man niya sa giyapon na Bombo Angel. Grabe, tinuig diyan kung maglisensya to sa mga higher ups gali. Anong mga kasubong gani isining mga telcos company? Ano gani ni mga Bombo Angel? Mga Smart Communications? Mga PLDT. Globe? Ano pang giring iban? PLDT, Diri Bombo Champ, Converge, may ara man. Team isa tagay ko sa may ambal ni Mr. Rasmea, ligad ko sa may DTI, dabla yun. Ngayara ko nung nagsulat na paagi sa may DTI nga nag-ayo nga palawigon mga by end of December lang kuno or by end of January lang kuno i-extend ang ang extension nagkuan pa sila ngayo pa sila bulig sa DTI Bombo Champ ha para lang maayos ang yes. If we're talking smart communications, Globe, PLDT, so on and so forth, internet ni connections kalabanan man sa ila Bombo Angel mo what will happen sa aton sini nga internet connection by sa gani ambal ni Mr. Rasmea nga deadline by Monday by Monday what will happen sa internet connection sang maapektuhan sa pagpang-utod sining mga linya sa telecommunications company? Din mang pot kay dibala bang mo siya mang sa mga nag-obra that time dira sa may tubang sa may kilid sa City Hall sa may back entrance pala kung may madulaan gid man sila internet upon transferring sang mga linya sang ilang mga customers sa balsang istorya natin mo siya hambal niya nga madulaan gid man sang internet sang connection ang mga customers nila pero dali lang mabalik man ni siya kuno dayon once ma-transfer nila fully sa underground ang mga kable sang telecommunications company. So bali may ara gid na eksperyensyahan nga wala sang internet pero dali lang kuno amo nang pagpasiguro man sang mga telcos nga tinagasaylo sang ilalinya which is ang mananghambal ni Mr. Rasmea Bombo Champ man at sabi sa pagsaylo gid man sa mga linya. Pero with this one, ang hambal sa City Engineer's Office, ang buol nga matugas ang pag-transfer nila sa mga linya, sa mga customers nila, hindi nasarap doon sa city government. Kaya tama, nakalawig gani ko nung tiyon niya ginhatag nila. Kaya kung sa ito pa lang kung Bombo Champ, nakahatag sila sa proper advisory, kag proper information dissemination sa ila kung tani mga customers regarding sa amo sining ordinansa abis ng syudad, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Pas Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan.
Pa-extension pa gani. Pasalamat ang mga telcos kay dapat kagapon ini banwagin patigayon as per Mayor Jerry Treñas' statement. No? Sanggin panawagan niya ang mga telecommunications and cable companies nga mag-comply sa ordinansa sang syudad. No? Ti ang ordinansa na aprubahan last year. Nga kung sa diin ti ginamando diri ang pagpatigayon sang underground cabling, no? Pagbutang sa underground sang utility wires, tanan nga mga utility wires. Kayang purpose ni Banwa hindi lamang for aesthetics, no? Kundi lakip na diri safety man sang mga pumuluyo diri sa syudad. No? Tinasiling tanagani kagaina nga si More Power naka-comply na iya kaga although nga may bilin pa man pero gamay na lang. Ti ang bilin nila diri sa may area sa James Basa ti bangod man niya nga ti hindi nila matandog kay ara man ang kable dira sa mga telecommunications and cable companies. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ko madumduman nyo pa sa pagbalik ni Mayor Jerry Treñas sa Pitsa 16 ang ambal sa alkalde is that nga ginapanawagan niya mga telcos kag cable companies nga i-take down ang mga wires kag mga poste nila sa mga area sandig sa ordinansa, no? Or otherwise, hambal sa alkalde, I will instruct City Engineer's Office to cut the wires and take down all poles sa aton sini nga mga kabumbo. Before December 16 rather, no, stand corrected, Pitsa 9 niya ni ginambal. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ano iya nag-ano ang mga cable companies ining mga telecommunications companies nag-ano sila sang kapin isa ka tuig. Oh, nag-ano sila? Ti kay kumo kuno nga madugay lisensya sa mga higher ups, ti grabe naman na kadugay nga higos-higos sa isa katuig para nga maprubahan kaga ini sila ang sunod sa ordinansa diri sa syudad sa Iloilo. Oh. Tikon mahimo gani sang More Power nga pila pa lang niya katuig nagapanerbisyo diri sa syudad sang Iloilo, how much more ining mga telecommunications companies, mga cable companies nga madugay na iya? Di ba? Inano ini sila sang kapin isak tuig. Nagnganga daw kasubong sila yang nangin one tamad nga naghigda sa idalom sang puno sang bayabas kag ginahulat niya iyayang luto nga bayabas nga mahulog sa iya sini nga baba kag nagnganga. Daw mo sina? On the other hand, ang masuffer sini amo iya ang mga customer sining mga telecommunications sa company. Kay kung i-cut down by Monday, sandig sa mando ni Mayor Jerry Treñas sa Iloilo City Engineer's Office, inang mga kable, parehas to balasang nakaligad sini iya nga mga binulan, nga nagkalautod to ang wiring sa Department of Information and Communications Technology. No? Dula man ang aton sini nga internet diri sa pangkabilugan nga napiktuhan sadtong tsimpo. Kag nahibaluan naman sang tanan, kag naintindihan naman sang tanan, nga ginakabig na naton karon iya ang internet connection bilang nisisidad. Kay halos tanan nga mga transaksyon, trabaho,
ang nagasandig na karon sa internet connection. Oh. Mga operations ang tagsa sini ka opisina nagasandig na karon sa internet connection. Paano sa Lunes? Utdon ini sa City Engineer's Office sandig sa mando ni Mayor Jerry Treñas. Ang mga apektado maano manganga? Oh. Di ba? Sang namangkot si Momo Angel, ano kadugay? Tiambal nila, ibalik man kuno dayon. You know what? Daw kasubong lang na iya nga may Christmas party ka ba lang nga kantuan pero nagahuya-huya ka? Gintawgan mong imong abyan? Ti damo na tawo? Naghambal ang imo sini nga abyan nga, huo damo na? Or maghambal sabi nga, away pa, gamay pa lang tawo. Ti pila ka bilog ang damo, pila ka bilog ang gamay. Amo man ang gusto naton mahibaluan kung ano kalawig ining ibalik man dayon. 1 hour, 2 hours, 3 hours, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 day, 1 week, 1 month. Ano inang ibalik man dayon? Or mabalik man dayon, or makaayo man dayon? Ano kalawig ina? Oh? Kay ti hindi kita iya luya nga isang at naton ang transaksyon, ang komunikasyon, oh? Kag iban pa nga nagakinanglan sang internet connection sa sining tinaga nga mabalik man na dayon. Kay masafer gid iya banwa ang operations, no? Sang mga trabaho, sang mga hilikoton nga nagasandig sa internet connection. Now, basi mahambal ang iban nga ti, baw, why gid kaluoy ang city engineers, why gid kaluoy ang syudad sang Iloilo, ipautod ginila sa Lunes. Sana siling na gani naton banwa ang ordinansa na pasar sa tuig 2023 pa. Si More Power nakakumply na. Nga iya ining mga telecommunications company wala iya makakumply. Hindi ba? So sinodring barasulon. Oh. Sinodring nagtuga sang posible malawig nga huol pananglitan by Monday pang utdon sang city engineers ning linya nila. Oh. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Oh. Ti daw kasubong iya nga daw wala sang labot, wala sang pakialam ining mga telecommunications company kung may disruption man niya or may interruption sa ila sining serbisyo. Basta yang importante kung simpo sa tigbalayad, ya bayad lang kamo. Kung isa nagadula-dula, kung isa hina nagaikod gani iya nga daw sobra pa kahinay sa baong ila sining internet connection, ay importante sinadraya, bayad lang kamo kay kuno amo sining G, amo sining fiber amo ni, di ba? Dasig kuno bumbo Brenan engineer. Oh. Pero dasig paguro gani ang bao makalapot sa finish line. Ti makuha ayhan sa mga telecommunications company. Ti double time sila Sabado, Domingo. Waswasan nila trabaho Kag hindi kuno nila irason ining Calle Real Night Market. Kaya ang Calle Real Night Market kung si Mr. Joel Erasmia pa sa San O lang niya. Oh. San Simpo iya nga wala sang Calle Real Night Market Nagtrabaho bala ang Telecommunications Commission?
or telecommunications company rather. Inuway man. Pero isa kung tani, isa may mga rulyo man sinadre, ang pugi nga ginatawag bla. Ining pugi. Kay ti sa pagkabaloko ang pugi ni donadihon ini banwa para nga i-address ang spaghetti wires diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kauturan. Public Utilities Group of Iloilo amo ning pugi. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Labing una ini iya nga grupo ining pugi kagang pugi sini banwa ang tinutuyo sini nila i-clear ang syudad sang Iloilo sa mga spaghetti wires. Nga daw kasubo kung lantawon mo daw mga balagon sa kagulangan na Engineer Laguerta? Ginabugusan ini isang nagkalain-lain iyang public utility. Diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kabalo bala kamo banwa nga ining pugi gani ang utok-utok sini amo si Mr. Ruel Castro sa More Power. Iya ini ideya. Gintipon ang mga cable, TV kag telecommunications companies katulad sa Sky Cable, Smart PLDT, Globe Telecom, Panay Broadband, Eastern Telecom, D2 Telecom, kag More Power. Ang ila siniya nga kampanya pangwaon ining mga perennial eyesore. Ining mga spaghetti wires, ining daw kasubong mga balagon sa kagulangan. Highly urbanized city kita yan. Tapos may mga balagon na nga nagakabod sa kilid sa lagyan. Kaya mo kung tani sinang tinutuyo. Kag in fairness sa kay More Power, tinag-comply sila. Ti kung makakomply si More Power, nga sang sano lang niya nagsugod sa pagpangalaga diri sa syudad sa Iloilo. Ti ining mga cable companies gani, ining mga telecom companies gani. Dugay na ni sila yang nga nag-operate diri sa syudad sa Iloilo. Tingaway sila yung makakumplayaw. Arang example, pakita nato no, ang nanamin kong ginanga do may bricks nga ginaagyan. Amo na may tatak, may logo sang More, tapos nakabutang dira underground lines. Ang iba niya hindi makakumply anong ara sa More nga wala sa Sky Cable. Sa Smart PLDT, sa Globe Telecom, sa Panay Broadband, sa Eastern Telecom, sa D2 Telecom. Sa aton sini mga kuturan. Tiyang masafer sini sa gyapon, among nagagamit sang internet pananglitan nga ti pang utdon iya sa city engineers. Sa Lunes, sa mando man ni Mayor, ang mga current or ang mga wirings or mga cable sang mga ulibadon kag sarawayon sini, mga ulugtasan nga cable and telecommunications companies. 29 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik naton banwa. Ginasagad ta kamuno abi ang aganan flyover pero ti kabahin man inasang pagpasiguro naton nga ang plano sa pagpahuman sini ara sa gyapon hindi kay himuon na lang dira nga do kasubong ruins or statwa or kung ano man ang tawag sila dira nga later on mangin walay kapuslanan
Ti ang geotechnical study kuno sang third party consultant natapos na, pero sa buwas pa kuno mabaton sang DPWH. So ano ning buwas? Domingo? Grabe maning third party consultant ni bisan Domingo ay sila pahuway mapasa sila ka report nila yung engineero sa Department of Public Works and Highways. Kag may insentibo man tuod ang mga manunudlo pa iti buhinan pagka 20% nga tax. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Sunod sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Pasko. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agud mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Pasko ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang ka mo magkitaay gani
ingaliti ang okasyon sa Pasko nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sa iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghanas sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba, o kun paghugas sang kinanan, o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina,
Siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ang third-party consultant sa Cagayan Flyover na kumpleto na kuno ang geotechnical study. Pero sa masunod pa nilang adlaw pasa no sa bahin karon sang Department of Public Works and Highways. Kung madumduman ninyo banwa ining aganan flyover nangin kontrobersyal man ini. Katulad sang pagka-kontrobersyal sang ungka flyover. Ginpauntat ining trabaho sa ganan flyover kay damo sang mga nasiplatan sini nga hindi amo, partikularmente sa bahin karon ni Engineer Saniboy Oropel, no? But before sinisaya, ang babayi bala to, nalipat ko sa pangalan niya, siya niyang nagmando sa pag-suspend sa construction sang 802 million pesos flyover dira sa may barangay Aganan. 70% kuno nga completed na niyo. Pero bangod sa design kag structural integrity sini nga mga concerns ginpauntat anay sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang nagpatigayon sang nagakigo sini nga geotechnical test hibaloon ta ang ila sini nga findings kung ano na kay ang nag-design sini amo man ang nag-design sa ungka flyover mo ining United Technology Consolidated Partnership ni Blau kung ining UTCP sa aton sini karon nga mga kauturan ti may mga soil test naman nga patigayunon sini so on and so forth geotechnical test katulad man sa ginpatigayon sa controversial nga ungka flyover. I-check tabi with the Bombo Lindsay Badi. Anong latest? Lin, sa report, please come in. Nakompleto na sa Albinales Associates Engineers plus Consultants Bombocham ang geotechnical study sa 802 million nga Aganan flyover sa barangay Aganan sa Banuaya sa Pavia. Ang ining nasambit nga third party consultant amo ni sila Bombocham ang nag-evaluate kag nag-design no sa flyover. Ginpahayag diri kay tinapakigangutan naton si Engineer Saniboy Oropel ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways Region 6. Iyagin pahayag nga buwas December 15 ipasa sang consultant ang resulta sang geotechnical study. Sunod dari sa iya, wala man niya bigyan na pangunahan kung ano gid ang mangin resulta kay di waya pa makaptan, waya pa makita Bombocham no kag waya pa mababasahan kung ano ya ang resulta sang study pati kung siya ang maglantaw posible nga tihimuon man sa Aganan flyover ang ginhimo sa ungka flyover apang ang kinalain lamang sang duha suno sa iya amo nga wala iya sang settlement issues ang Aganan flyover Bombocham. Pahayag niya mayara sang nabili nga pondo para sa completion sang Aganan flyover apang tikinhanglanon pa Bombocham sang pondo para sa rectification. Kag ginatagman diri ni Oropel nga wala nalakip sa 2025 budget ang pondo para sa rectification apang tingin pasalig man kuno sa iya ni DPWH Secretary Manuel Bunuan nga mapangitaan ini sang pondo Bombocham. Na hibaluan nga ang rectification activities target ini nga di mag-umpisa sa first quarter sa 2025 kag ginalauman nga matapos sa September 2025 Bombocham. Yari bala pumatian naton ang naging pahayag ni Engineer Saniboy Oropel sa Department of Public Works
and Highways Region 6. Ang aganan flyover na submit na sa aton nga third party consultant ang ilang tapos ng ilang study submit pa nila because they promised to submit it by December 15. Pwede man sa kasubmit sa Sunday. Pero based sa initial yung talk, sir, ano ang initial Tapos na nila design, submit na i-finalize na nila ilang report. Pero anong results ng geotechnical, sir? Well, tanawon ko kung mabaton ko. But definitely, maybe. I am not preempting the decision of the third-party consultant. But maybe, what we did for the ONCA is still the same sa aton nga Aganan flyover. Except, of course, nga ang Aganan flyover, wala sang settlement. Wala sa settlement sa Aganan flyover. Ang sa tunga, hindi na siya siling wala kita concern sa tunga, kundi gin-redesign ta lang from concrete to steel, considering nga kung i-concrete ta na maayawan kita sa traffic sa dalom because of our shoring during the construction. So we decided to have it redesigned from concrete to steel. Purposely hindi madala ang aton nga bridge, but the exact issue is that ang traffic had it been i-concrete na ayan nga traffic ang maagyan tada kay damo tatukod sa dalom, pero kung sa steel i-lounge ta lang wala tatukod. So hindi wala sa gawat trabaho nga will get in the way of the traffic sa dalom. May ara magid kita cause on traffic, pero very minimal kay we are using all the equipments for the launching of the steel girder. Well, we already have our schedule to start with, no? But definitely we still need an additional fund for whatever rectification recommended by Abinales. And more or less pila to gani, sir, ang mention. Kay wala subong ang nabilin tanga kwarta is for the completion of the Aganan flyover. But the rectification, so need pa nato na magpangayo, sir, no? No. And which is nadala na sa 2025. Kasubong wala pa madala sa 2020 o 2025, but our secretary Manuel Bunuan has already I already talked with the secretary, kag may assurance man siya nga he will look for the funds needed for the repair sang Aganan just in case kung may kinlanlan. Nabatian, Bobo Cham, si Engineer Sunnyboy Oropel, ang direktor sa DPWH Region 6. Alright, di ba lang yung pauntat ni Bombo Lens? Tapos, ang nagkandak sang geotechnical nga pagpanghusisa ni or investigation, amo mangyapon ang Metro Manila based to balang Abinales Associates, Engineers plus Consultants? Sila mangyapon. Okay. Oo. Ang ginapakita naton subong amo na ang tama kadako nga gatal bala sa approach sang Aganan flyover sa aton sinima kabomo, mga file videos naton ini sa aton sinima kuturan. May mga concern man nga base kung mayara sang settlement batambal ni Director Oropel waya man ginapangunahan kunong results sang geotechnical investigation, but wala kuno yung settlement sa Aganan flyover. Why na dayon nag-usmod kuno sa Aganan flyover? Why kuno nag-usmod Bombo Cham, despite nga parehas lang man ni sila design or ang nag-design sini sang ungka kag sang Aganan ang UTCP. Nag-hire sang DPWH Bureau of Design. Pero dapat tandaan sa aton sini nga mga kabombo or just a reminder nga ang UTCP nga ni sandig sa ila nga pagpatigayon sang soil testing, nalabot na nila ang 24 meters depth or ang kadalumon kag didto sila kuno nakakita sang solid ground. Pero sa bahin naman niya sang testing sang Department of Public Works and Highways, ang solid ground kuno ang kadalumon niya sini is 40 meters or more. Lain. Ano naman ni manari naman no, another ulong tasa naman sinyo. Basim lang kung subong maisip ko 21 kasipi na ang bukay ko nga buhok Bombo Lens.
sa stress guro ni sa ugtas ni sa ungka flyover. Basi mahimo na nibla 31 sa palabuton sini nga ugtas kag stress naman dira sa Mayaganan flyover, Lens. Ate, mabuhin-buhinan siguro Kahit sa December 25, mabukas naman ang ungka. Another ugtasan na lang garing ang Aganan. Oh. Wala ka usmod pero kulang ang measurement. Kambasan. Amo gani. May Ano discrepancies na sugilano nato nakitaan. ni man? May discrepancies na nakitaan sa sa resulta sa DPWH ug sa UTCP. Amo na gani nga nagkuha sila sa third party consultant bambot sam para nga ma-verify ang result makakandak pagid sang mas detalyado nga geotechnical investigation. O galing kay syempre dapat may pondo ka man kung magkuha ka sa third party consultant kay hamakon mo. Ti pila ayhan ang ginbayad sa third party consultant gani sa pagpatigil sa geotechnical assessment to? Dira sa may 13 Aganan million. flyover kay medyo malaba-laba niya Bumbo Lindsay kumparar sa ungka flyover. 13 million pesos. 13 million pesos. Oo, Sa 1-3. sa ungka gani pila to ya? Na balipat ako sa Do mo man do 11 or 12 man to. Pwede kita magsala so hindi pa rin siya nila 2 10 million, million. 10 million galibang botsam ang iya sang ungka. 13 ang iya sang Aganan. Ti di nila kwaon eh. Doon base na bayda naman. Pero Kaya ang pundo sang gobyerno gyapon. kwarta Japon sa tawo. Tiya mo na ang problema tagi di sikro niya kay di aton sala kita pa bayron. Amo gani. Ti how much more sa rectification kay ang nabiling na pondo for completion na lang yan mo sang Aganan flyover. Ti ma-rectify pa bombocam next year. So, kwao naman or pangitaan naman kuno sa pondo kay wala na yung budget ang DPWH for 2025 para sa rectification sang Aganan. Hambal ni Secretary Bunuan, ngitaan niya kuno paagi bombocam para nga mapondohan ang rectification sang Aganan flyover. Akon ga pala mungol ako na iya sang ngitaan tapagi mo. Oo, amin ang mga rason nga ngitaan tapagi. Ga pala mungol ako na iya Bumbulinsi. Amo gani. Kaya tingin ko isa ginagamit naman ng libay. May Basta mambal sa aton makapangita yung man. mga opiser tadi nga dapat may amo niya. Sa bumbuanay sunto may amo niya ngitaan tapagi sir. Balaan mo gid ba? Di ba? Kaya mo na Bumbulinsi, yun yung mga tingwaan ta, ngitaan tapagi, daw prammungol na ko siniya. Do alang-alang. Inang isabat mo bla nga ate miyara na. Do mo na bla. Ino may assurance ka bala nga ti ko nanong wala. Miyara ko nanong ginapangita, miyara. Pero inang mga pangitaan tapagi sus Maria kagusip po. Dua-dua ko na ya. Amo gani bang botsam. Pero ti wala pa man nga daan sa abi commitment abi kung san ogit mahatag or pilagid abi ang pondo for rectification naman sang Aganan flyover. Bombot-sam ti hulat-hulaton ta panakon san ni mapainan sang pondo pero ginalantaw dari sang DPWH Bombot-sam mga April 2020 or first quarter abi sa 2025 kabay pa nga may ara na sang pondo for rectification nga ginalauman nila matapos September 2025 Bombot-sam. Hambal sang kilala ko nga nagamaniyo sang public transport vehicle, public utility vehicle. Sila nga Bombot-sam my friend. Sila nga daw may gin back naman dira sila sa may crossing pakadto sa Aganan flyover tapos ang dalan gamay-gamay na gid lang. Siling ko sige lang kay simpuan ko na agyan ko na tong ginatumon mo siya basta lang tawa wala kay lamo naman ang halinan sa pagpugok dira sa dalagan sang trapiko. Bauti way maluoy ning mga mga opisyalis naton kag ang kontraktor way niya maluoy sa mga commuters kag sa mga motorista Bumbulinsi. Amo gani ang right of way issue manda sa gyapon sa may Aganan flyover amo man sa may bahin sang ungka flyover Bombot-sam may ara pa sa gyapon or ti ko maglabay ka dara abi gutok sa gyapon sa dalom Bombot-sam bangot nga ti ginaagyan tuod sa mga salakyan tagaagi man sa babaw. Hambal sang kilala ko nga naglabay ito sang nagligad lang 3 lanes kuno nahimo na lang 1 lane.
Ay, inano-ano na lang niya man. Oh. Ano? Pero isa pa gid sining ginalibugan sa ulo ko bumbulinse mo. Kung imo man nanotisyaran sa tinuig na ning pagtawag naton sang atensyon, komentaryo naton sa Department of Public Works and Highways, sa International Builders Corporation, ginapanawagan taman ang mga nagkalain-lain sa local government unit, just like the provincial government, the city government, kag ang munisipalidad sang Pavia, sa munisipalidad sang Pavia, gani dira ang nagakominto kag nagatutok man lang di, SB member lang ya, hindi man lang galing SB member lang. SB member, si SB Petri Manyes, so mayor nila, duway man niya gani na mas ngaan sila dakag na, bala ka muna ya kon si Mayor Luigi, paduway man gani, balo nga may muna yung nagaklanabo na sila o sa prangkalang istorya. Tapos, dari sa syudad sa Iloilo, may nakahutik man sakon sa nagligad to nga sinya di blano tung dumanyo nagapamriphi man gani si Mayor Jerry Triñas nga hindi na iya kabahin sa syudad sa Iloilo ungkap na yovera. Oh, pero ang diferensya sa airport nga ara tos kabatuan. Oh, nabuot pa ko to ni Mayor ya. Oh, di sabay sa provincial government. Bago lang to kagina may istorya ko diyo. Oh, nga nagambal nga no abi sigob kin way gid nga pro pangaking mo do ano di sigob no do way siya gawa gatandog sining isyu bumbulinse no. Ang iya dari abiti istoryahon niya, ang DPWH, makakuha sang update, Bombotsam. Tiyang gwa iya sining karon nga do kasubong iya nga sacrificial lam ang Department of Public Works and Highways daluoy ako kay Engineer Ropel Oh. Do ginimo ilaya tapalan ang ang Department of Public Works and Highways kag ang mga local government unit naton, ang mga local chief executive naton, daw natahap do nagapaningkoy bisan mag-mention lang gani isang tatlo ka litra I, B, C. Di ba? Oo. Pero tahap sila yan sa kontraktor. Tapos yung Department of Public Works and Highways, mo niyang sagad nila yung kabombardiho. Pero sa SP2, tawgon man sila ang IBC. Ina kung mapakita sila sa committee hearing sa Lunes nga adlaw Bombotsam. Ti kung gusto sang Pilo Ilonggo ta, nga mabuhin-buhin na nga hindi mag-suffer ang mga Pilo Ilonggo ya, ti pakita gid siya. Sino ganito ngalan niya? Si Alvin Patrick Joseph? Ano ganitong ngalan niya? Alvin Tan. Lens, nung dumamo to, ano ngalan niya to? Alvin Tan. Do magpakaisa sila ni Alvin Oy, no? Ang kontraktor man rin sa may daw sila na lang gina. Abi mo ni mga kontrata man tanga duwa. Para nga kita man do sila na gilan di ang kontraktor do. Earth sa bangaw pa o mambuli. Umbulinse? Oo. Mga kilalahay man lang na sila. Teka yun man tani nila, hindi nga. Ay sila na ginatudloan mayon ni Choy Punso nga. Natudloan man goro Bombotsam. Di bla kung Jojo. Pero nanotisyaran mo Bombolens. Ano gani ang problema gani sa ungka ang ga-usmod. Doon nag-usmod, no? Tapos, ang aganan, may mga gatal nga doon doon nagahilay. Oo, ang engineer, may mga picture kada sang tent, di ba sa Calle Real Night Market, may mga picture kada. Natawa ba lang tent nga may uswag Ilonggo kay doon doon anong term sila dira doon tabingi man. Pasiway lang ka tatlo. Halos bumbutsam doon daw halos tanan niya doon mangita lang siya sa silan nga doon may diferensya. Basta hindi lang tapan ang dalan. Titanigin pacheck anay nila da sa Binales. Antes
Antes nila binutangan. Oh. Para plastar lang nga tini tadlong na di dire ibutang para do hindi magahila ilang tawon. Butangan lang ba to? Oh, kalso na tawag. Kalso. Kalso ang tawag sa ordinaryo sa layman's term kalso, pero kung mga engineering terms na shoring. Oh, di ba? Yes, babasa. Puwerte, no? Abilidad. Anyway, Bombolins, good news, bad news. May 20 mil. May 20 mil katoon nga batunon ng mga manunudlo. Tapo, buidan man ka 20% nga tax ba? Sus, Amo gani pa sa do mapait kalipay gawaw. matuod nila gani. Gin kalipay matuod sang Schools Division of Iloilo City nga ti makabaton sang 20,000 pesos nga Service Recognition Incentive or SRI ang mga public school teachers kag non-teaching personnel. Ang before actually ang SRI sa mga manunudlo naton yara sa 18,000 pesos pero tigindugangan ini ni President Ferdinand Marcos Jr. sang 2,000 pesos para man sa tanan nga mga personnel no sa Department of Education across the board ini siya Bombotsam. So ginpakikangutan naton si Dr. Maria Luz de los Reyes ang Schools Division Superintendent diri sa Iloilo City kag iyang gipahayag nga tidako na ini nga bulig kag ti pamaskawaman sa mga manunudlo sa syudad sa Iloilo kag mismo sa bilog nga pungsod apang tibuhinan ini sa Bombotsam sang 20% nga tax ang mabato nila nga Service Recognition Incentive. Actually before sang 18,000 pesos nga nabato nila may tax man to nga nabuhin sa ila no Bombotsam. So sunod diri kay Dr. De Los Reyes apisar nga timon no, may buhi no may tax may iban pagit sila actually nga pagabatunon Bombotsam nga mga incentives kaangay na lang sang Productivity Enhancement Incentive nga 5,000 pesos nga posible mabato na yabuas nga adlaw o kung sa Lunes Disyembre 16. Yari bala ang pamatian naton ang nanging pahayag ni Dr. Maria Luz de los Reyes. SRI sang teachers, though confirm na nga 20,000 pero taxable pa na siya. So kung ang teacher naga-expect sang 20,000, may tax na siya nga 20%. So unang pila gani SRI? Last year 18,000 lang. 18,000. So less 20%. 20%. Depende sa bracket sa mga employees natin. May mga employee kita nga hindi non-taxable because ang salary nila wala range. Pero sa higher officials, it's surely it's 20%. Pero sa 18,000 to taxable man kapon. Yung tax man to. At least na masaka-saka. Kag mabato naman ng mga mister na naton by the December 15 or 16, mabato naman nila ang PEI, Productivity Enhancement Incentive, that's 5,000. So this December, they are expecting PEI 5,000 and SRI. CNA yung ma'am? CNA, hindi pa ko sigurado but may guidelines na. And according to guidelines, it's in the form of gift check or groceries, not less than 3,000. Nabatian, Bombotsam, si Dr. Maria Luz de los Reyes, ang Schools Division Superintendent dari sa may Iloilo City. May collective negotiation agreement incentive man sila or SNAI, which is hindi magnubo sa 3,000 pesos grocery ina siya na ihatag sa ila, Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Antes kita magtakop, Bombo, Mel, pakita. Tatubla ba si Gamba sila nga nag-imimo lang ta ka istorya. Ang mga nagahilay, may mga katal, bisan sa tent na lang, hilay kag katal po na. No, istorya to ni. Bebe, lang taon tabi, sa aton sining mga kabumbo. Ana to, amo to isa. Nan, araw sa kilid yung gahilay, no? Circulate la bumbo, umeli og lang ko. Butang isang araw na nga gahilayo. Nan, dahil lang sa mga kabumbo naton kay ginaplastar pa diyan aton sining magnifying circle, magnifying circle. Ang gahilay gid jamil ang TL bumbumel gahilayo. Ibisan ten tilay. Ang isa pa gid ba dayon bumbumel next na.
Nan! Awo, ito pagkitigisaw, hilay man, no? Oh. Sino naman? Na. Oh. Bisan ganyan galantaw ka, do galibog ang ulos nyo, pati bisan ang tukod nila sa tent tagid lang, hilay pa. Oh, na, hilayo. Oh. Sus, Maria Kagusip po. Dapat na sa mga gaakad to sa Calirial Night Market, lungalong mas yung gusto pero musmod bla. Oh. Nagahilay. Higte no na kalambre na para magtadlo. Standby na sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isbombot siya, Blanco, Bergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan ay sang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bayluhan ang mga pondido nga Christmas lights.
Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy weekend! Beautiful Saturday, December 14 kita today. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, talagang konting kembot na lang. Lapit na lang idea, 11 days to go before Christmas. The advanced Merry Christmas dira sa inyo tanan. Welcome sa kahapon lamang program. Today is Saturday and later on, mag-announce kita another winner, new winner natin for this week. Si Panoy, ginahulat-hulat naton, lapit na kuno diri siya sa may mapa. So anytime makasaka diri siya sa aton, mag-interview kita sa iya. For the meantime, ang inyo dira nga mga luyagman nga ipalabot diri sa Bombo Radio sa KLP. Pang Christmas nyo da nga mga stories, pwede na nga ma-share. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ginsulat nyo siya sa gihapon, ginpulawan, ginbugtawan nyo gid, di ipadala nyo na ina. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Once again, this is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program on a Saturday with a song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can
it's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No batteries required daw nga kasi puso ng tao, so hindi makokontrol, di ba? Good afternoon again, 2:25. Kung ma-in love, mai-in love. Kung ma-fall out of love, di fall out of love. Good afternoon again. This is Tita Regine. Nagabot na din ang ating winner just in time. Si Panoy Sang Leon. Medyo gamay lang nga hapo-hapo sa iyan. Kapro pumalas pa si surgery. But anyway, sa mga friends natin dira, sa ating mga letter senders who joined this week, nagpadala sa mga stories nila. And nabasa naton sa sininga semana. Bantay gid ka mo, ha? Any moment after sa ating pag-interview sa kay Panoy Sang Leon, syempre mag-announce na kita sa ating winner. Ang ating lucky winner would also win, kaangay ni Panoy, 1,000 pesos nga cash. And of course, ikaw naman ang atong sunod nga interviewon diri sa studio sa Bombo Radio. That is if you are available nga makakadto diri sa studio. Alas 2:26, kung ready na si Panoy, sige, ready naman ako. So we would like to welcome diri sa Bombo Radio ang atong winner si Panoy Sang Leon. Good afternoon gid sa imo, Noy. Good afternoon man, tita. Do kalawi gid sa imo gid marathon. Abi ko takon lapit na timo, medyo marayo-rayo pa gani. Anyway, ay mo istorya. Okay ka na? Yes, ma'am. Okay, thank you, ma'am. Ang imo nga istorya is parte sa pigado nga pagpangabuhi, no? Kung sa diin, madamo gid ang makarelate. So 16 years old ikaw, so nagpuli ka mo sa uma, kinaguntat ikaw eskwela. Palihog istoryahi kami. Sa to nga time ta, dito kami na sa Biliaga Star. Tapos nagpauli kami sa Leon. Kay dito na kami mga buhi. Time man to nga daw nakapuy kabla sa eskwela kay abi mo hindi ka kapasar kay may bagsak ka ganing nga subject. Tapos kinhabol ko pa na siya para mag summer grad. So nagpauli kami sa Leon para mag-stay dito kay Why pa K-12 to sang una? Bali 4th year ka lang? Ano pa to ta ang 4th year lang dito nga time. Okay. So why ka naka-graduate on time? Kay may ginbalikan ka pa nga subject? Oo, summer grad ako. I see. And then, sa mo to nga time, amo mo to nga siling ko bala nga na wala nakasakay si magulang ko. Ang amon pa nga boy dito, nag-start kami sa may kubo-kubo nga gamay. Upod ko ang akon nga mga si tatay, nanay, lolo, kag ang akon utod. Sa kamalig, hindi ka mo nag-start? Oo, kay ang amon nga umagin prendado. Tapos, nagawad namon sang time nga nakasakay na luwat si Tuto. Okay. So nagtiyaga ka mo sa gamay lang anay nga kubo-kubo. Kaigo ka mo to? Kumusta man ang sitwasyon niyo to? Gaginutok nga ni tita daw, silin ko bala nga daw sardinas kami kay dikit-dikit kami. Tapos ang amon bubong daw mabunggo ng ulo mo tungod sa sa kanubo. Kaya ano yan dapat ang use ng sinanga kubo, how? Pado pala huwayan lang tani. Tani na tita, ang ila bala na nga stakan sang mga palay bala in case nga na harvest na bala. Amo na siya So do bodega lang siya dapat. Oo. Pero kamo ya dito na kamo nag-star. Okay time nga to wala na amon balay dito sa amon uma kay na printado gani. Ti amo na nga naki-star lang kami for the meantime. Ti may trabaho man imo ginikanan?
Wala, kasi tatay, di ba, nag-early retired tungod sa masakit niya. Tapos si nanay man, gasalig lang bisa alote ni Tuto. Kailangan mo ka mag-utod? Anom kami, ako ang agot. Okay. So kung wala ka mo bugas, anong itong inyong ginakaon? Tinanok nga saging, tapos tinula nga saging, butangan mo lang sang gata, okay na. Ay, tuod? Tinola. Tinola, pwede man nagali siya. As in, Oo. daw ginluto mo gid siya nga daukan. Butangan mo sang antita, sang gata, kag balunggay. Ay, namit na amo na na. na Sarap-sarap siya. na na. Hindi ba? Tapos nagalaswa ka man. Paano ang pagluto mo sa laswa? Kaya doon tama, gid ka pigado sa sitwasyon to. Amo na ganita, di ba siling ko na wala gid kami kuuton, biskan asin. Kay ti, wala gid mo, wala pa kami basing source nga income. Ti, pati ako nga lulo, nagasuffer man. Kita mo, ginatagaan lang sa sang bahaw, sang piyak balay. Para lang kami, at least siya mas mismo makakaon man balang. Okay lang kami ya kay ti. Dalag ko naman kami, tik siya kay old na. Kaya mga magulang mo nga iban? May kanya-kanya na nga pangabuhi tita diri sa city. I see, okay. Ti kami Ano lang tong- dito ang nabilin. Ano tong version sang laswa mo ya? Muto nga time. Basta super healthy gid to ya. Gulay lang, puro lang green, Oh, dahon-dahon. Oh. Tapos wala na sa kung ano-ano, paasin lang gid. Oo. Ang asin gid pangayo pa sa neighbor. Tapos si lolo mo ginatagaan lang yan sang bahaw and then gamay nga sudan. Tiyan mo ni siyang tiyempo, no? Wala pa makabalik sa kayo sa barko ang imong nga magulang. Oo. Ano ni yung magulang mo ni? Bali, single na siya yan? Sa time na to, single siya. Pero subong, may pamilyado na siya, 3 ilabata. Dito sila subong na stay sa Mindanao. I see, okay. Baga ang step brother lang na siya namon. Okay. Pero that time, sa syudad pa kamuya daw, dito pa kamo sa syudad GSR, daw ka better pa yas ang inyo nga pangabuhi, iti nagasakay pa siya, no? Oo, Kumusta tita. sad to? Nagdito ako eskwela since elementary kag high school. So, kisaga saylo-saylo kami boarding house because nga maka-afford man si Tuto bika gusto niya man bala makastay si nanay sa Matawhay muna bala. Nag-build man kami sang karinderya, ang sa restore, kaso lang kay daw hindi gid bala business bala para sa amon. Do hindi hiyang. That's why nga daw wala na daw lang dayon kay ti kumbaga ambal sang mga kasilingan kay namon man ni sila yaman do mga NPE. Kay every year gasalin-salin kami balay. Yaman. Independe man sa akon bi nga utod mong nga gusto yabi nga dito naman part sang Aribalo sa isari nga sa Bili sa Sor o kon sa Norte. Garenta ka mo? Oo, tita, garent kami. Ti siya man bigabayad mo, no? Okay. So di kaya kagwanta sa uma, 2005, nagbalik ka sa syudad, kag nag-ubra ikaw, anong imo ubra? Way ka nag-eskwela sang amo to nga tiyempo? Di, nagpahuway ako isa ka year. Dason, nag-ubra ako to sa Alan Talabahan. Hindi tanong pa-mention. Sa may Talabahan. Okay. And then, ang akon ubra is pang limpyo sang talaba, tapos ka pang katay sang pantat, amo to nga siling ko gani nga daw ang akon nga mangkamot ga pilas-pilas na dugangan ako niwang because nga per tigid ka tita ka budlay 150 ang amon nga salary. Okay. Tapos pila ka hours ina? 8 hours na siya. Sa gamay ko blang nawas ka to nga time 17 na akong edad nadugangan tapat niwang ko okay. Tapos may na-encounter ka pa isa ka customer, wala siya yung nagbayad sa kinanaan niya, anong natabo? Charge sa akon. Pila? 700 to. Ang akon nga ano mo jagid to nga wala siya yung nagbayad o kung nalipatan niya lang? Kay sa akon nga panulok, doon naka-paid naman siya kay madam. Kaso lang na siguro na miss lang ni madam bala nga wala ka bayad kay ti ang papel gani why niya bala mabutangan paid. That's why nga hindi gid siya mag nga nakabayad. Ti ambak ko ti ako man to service ti ako na lang nagbayad. So ikaw gid nagbayad? Oo, kaya ginimo mo kay 150 man lang sweldo mo? Sa 150 nga sweldo every day sinupitan ko kato. Tapos ambak kung amo malang ni nga gamay man sahod mo
na malayran ka pa, mas okay na lang nga mabalik sa uma. At least, dito yung makakaon ka bala. Kaon ka to last one, no? Super healthy. Gani man. Okay, so nagbalik ka gid man sa uma? Oo, nagbalik kami to. And then, time man to nga si Toto no nakabalik na sa sa Seaman. Nakasakay na siya liwat sa barko. Tiyan mo to nga gingawad na namon lupa. Kag nakapatindog man kami sang balay namon dito sa amon nga nga uma. Tapos ikaw naka-eskwela ka? Kabalik ka eskwela? Kabalik ko eskwela dira lang sa Banyo Sang Leon. Nga. Pero nagrakit-rakit ka man, naghalo-halo ikaw. Kumusta man ang pagbaligya mo? Amo ganito, makapaninda ko na 1 day, 2 days ko na nga baligya. Tapos ang akon nga ginansya mo amon pambakal sang bugas kag sulod-anon. Makapiyan-piyan kag gid. So iniyas no, sang wala pa ni nakasakay balik. Nakasakay na ni gali no? Balik na ang imo nga utod. Nakasakay na siya, pero wala pa hindi pa kay bag-o pa man lang. I see. Okay. And then pati ang pagpang-harvest ng rabanos, duwa ka mo ni nanay mo, ginsudlan ninyo. Pila man to ang ginabayad sa inyo? Pila lang ka oras ng obra na? Hapon man lang to siya pero lang 100. Na kung kiawat pa na, no? Kay pambakal namon sang kinanglanon sa balay. So bali sa sulod sa balay, ikaw lang ya ang nag-aobra, and then si nanay mo every once in a while nagabulig-bulig, doon mo na? Ang akon nga utot to siya ga bandlay sang Tiangge bala sa amon barangay. Amo man ang dugang man namon Tapos na nag-eskwela ikaw sa college, siling mo na yan, gabligya pa kaya cosmetics? Padugang-dugang sa sa allowance kag sa amon to sa umai. Suriyay kami pati underwear, hindi nabaligya mo, wala ka nahuya, iya sa mga babae, no? But you said, wala ka din man nahuya, iya. Oo Kay man. man iya mong nang tawag bala nga hindi man na iya sa pagpangabuhi nga mas ka nalaki ka, gabligya ka sang cosmetics, underwear. Amo naganamba ko sa mestra ko, ma'am. Ginbaligyan ko mestra ko. Pati maestra. Oo. Wala ko kiti choice kundi tanan na lang bala imuon mo para lang makabulik sa pamilya mo bala. Gani man. Kumbaga, manayan nila, no? Kung magutman ka mo yang importante daya nga makakita ikaw kwarta, and may bakal ka mo ya bugas kag inyo nga sudaan. So ano pa gid ang mga paagi nga ginhimo mo para makakita ka kwarta? Kung sa uma naman to, gapangupras ko na sang sang niyog. Tapos amo na akon ginabaligya tuba sang saging. Kay si lolo ko sang una man mo mananggiti man siya. Siguro may naanuan mo ko nga kabalo mo magsaka sang lubi. Amon nga damo amon mga puno sang lubi balan tita. Kag may mga saging man sa kilid kahon. That's why nga biskan paano may source kami nga ibaligya pang namon sa amon nga adlaw. So that means kung mapisan ka lang yan, di ka gid magutman, stugid. Amo gini tita ya. Kani man. Ti ano kalawig nga mo sining inyong sitwasyon sa pigado nga pagpangabuhi? Amo to nga daw 16, 17 edad ko daw duwa man ka tuig Tinalang pawasan man namon na kay tungod nga nagbalik ko eskwela. Pero actually tita akon nga course is HRM. Ikaduwa ko ni nga course. Okay. Kamo na nga amo ni ang source nga akon nga ginubrahan gid. Paano ikaw nakatapos? Nag-eskwela ko 2 years course, HRM. Sino nang pa eskwela sa imo? Ang amo na ang magulang namon nga seaman. I see. Okay. So duwa gali kurso mo? Oo, pero ang first ko nga course is daw 3rd year lang ko dangat. Kay likawan ko gani ang thesis nga tawag bala. Sabay yung thesis, no? Ti, kumusta na ikaw subong? May pamilya ka na? Kumusta na imong pagpangabuhi? Ang ko nang dira ko sa pabiya sa bunga obra cashier. So man yapon single. Okay. Maginikana naton, kumusta? Si nanay na lang tubilin sa uma kagupod ya akon utod nga mga babae. Kaya na naman si tatay sang 7 years ago. So wala nang imong father. Oo. Tapos ang imong magulang nagpaskwela sa imo, may pamilya naman May pamilya naman siya. So kanya-kanya nagid ka mo. So upod ka mo yan sang imong mother.
O time will time kung makapuli ko ba makasweldo ko, ga puli ko sa iya, ma-share man dito. So diri ka na sa city ka stay. Oo, sa akon utod nga isa sa may pabiya. Okay. So sa tuntion nga tama gid kapigado inyo pagpangabuhi. Ano ang nag-push sa inyo to keep going and not give up? Ti biskan mo to nga edad ko 17, 16, ga-strive gid ko para makakita sa ngamon nga pangadadlaw kay ti balaan ko man nga ang akon nga lolo tigulang na. Si nanay wala ubra, si tatay ga masakit. Ti wala gid sing liwan nga makabulig sila kundi kami nang gid sa utod ko. Amo na biskan ano ka pigado, biskan ano ka budlay mang kupras to. Kayahon mo ikitungod nga may kumbaga bala may gina upot sa pangabuhi nga kinanglan man nila ang bulig mo. So anong imo nga natun-an sa tanan nga mga kabudlay nga imo na encounter sa pagpangabuhi? Di ang kabudlay niya malampuwasan naton nga. Pero kung mag-stay kita dira nga pangabuhi hasta lang dira kita, hindi kita maka-survive sa muna nga kapigaduhon kung hindi kita mag-strive amo na nga kinanglan naton kung may time nga may chance nga makabulig sa aton paskwela kita para nga kung makagraduate kita makakita kita sang maayo nga obra para nga hindi naton maagyan liwat ang kapigaduhon nga to nga aton naagyan sa kabuhi. Paano ikaw ginbag-o kag ginpabakod sang naagyan ninyo nga kapigaduhon sadto? Dako gid ang pagbag-o kay tungod nga ang antos mo bala kag ang kabudlay daw hindi mo na gusto bala nga balikan. Amo na nga kinanglan may time ambal mo sa kabuhi mo nga makakita gid ko sa mayo nga obra. Maka-support ko mas manami pag gid ang mahatag mo bala sa pamilya mo kay tungod nga may ara ka bala nga income nga sibo igo sa inyo nga pagpangabuhi. Ato ya kung hindi kayo to ya mag-strive ya wala ka gid sa kwartahon tita mo. Gani man. So amo tong imo nangin motivation ang kapigaduhon nga kinahanglan masurpass nyo gid. Kag makahalin ka mo sa amo to nga sitwasyon. So anong hindi mo malimtan nga gintudlo sa imo sang kapigaduhon? Amo na gani ano. Ti nagyan nato ng kapigaduhon. Santo nga time budlay makita kwarta ayan pasubo nga may salary ka na no. Nami na imo obra makasalary ka na. So keep savings ka gid yapon. In case nga time will come magbalik ka to sa moto nga situation, may ara kaya pundo, may ara kaya pang survive sa imong adlaw-adlaw nga tanan. May kuot-kuoton. Di ba tita? Yes, gid. Hugid no eh. Okay. So anong imo nga mensahe o kon inspirasyon nga mabilin sa amon tanan? Ako na nga ma-share kag maiyamba sa tagpalamati mo nga hindi ka mo magkabalaka kung nagyan nyo ang kapigaduhon. Kay maabot ang time nga makalampuwasan mo ina kag maayo ang imo nga pagpangabuhi kung gasali ka lang kag mapisan kag sa imo nga pagpangabuhi. Sa mga napangsudaan nyo to sang una nga tuman gid kapigado, subong madawa-dawa na no ang inyo nga pagpangabuhi. You can eat whatever you want kay may means na. May mga nahidlawan ka man. Yes, gid. Ano ang nahidlawan mo? Amo na nga kung magpuli kami to sa uma, ga paluto gid kami na kay nanay sang tinulang nga saging. Kay namit na sa balaan tita may gata. Gani ba ko sa imo Di ba? Kung gine-describe mo lang, pero sabihin ko, do para sa inyo amo to nga time, do ka do sudaan sang imol. Do normal lang gid sa kung dito ka sa uma. Oo. Pero kung ako yung mamati, baka to ka namit sina. It reminded me of a friend, no? Nga sila nga share nga story before. Kung magsudaan ko no sila sang pansit, nga ang subak ko no, lokos, nga nagaitom ang pansit. Do feeling niya,
Ay nano, nido kaya ko no, nga hindi ka maintindihan, ano mo, amo naging kita sinikapigado, pero sa nagdawa-dawa ang pangabuhi, nga naging rich na, ahay, naging nakahidlawan niya man, kaya nagapaluto sila sa ilang mothers, ang amsina, nga menu. Kaya nahidlaw sila, no? And every time they would eat that, nga ti okay nang ilang pagpangabuhi, nag-recall sila dayon sa amo to nga mga times, and they're so happy, no? Sharing those moments, nga nalampuwasan nila. And life is just so beautiful nga kunang tanan nga mga hardships imo mo overcome actually kanami gid sang resulta no nga ihatag sa aton. That's why hindi kita maghambal nga Lord hindi ko pagtagay sa mga problema, hindi ko pagtagay hardship, kundi dapat nga ipangayoon naton strength para nga malampuwasan naton no. And of course giya sang Ginoo para nga i-lead niya kita kung diin kita dapat anong aton nga ihimuon. Anyway, thank you so much, Gid. Congratulations, na-overcome mo. And now, I can say nga, successful ka na sa iyong mga pagpangabuhi. So, madamang inyong salamat. I'm very sure nga happy ka na. And whatever it is that you are having, ginashare mo man, no? Sa iyong mga idoy, sa iyong mga nga pamilya, and that makes you more a happy person. Am I right? Thank you, Tita. Okay, sige. May liwag ka nga tamyawon? Padamo gid. Sige. Mga names lang ha. Okay lang? Okay man, Go Tita. ahead. Patamyo gid ang akon nga co-family sa Pabiya, kag ang mga opisyalis sang Kapitan Fernando, kag ilabi na gid ang akon nga utod sa Taiwan nga si Mary Ann Arinal. Kag madamo gid nga salamat, Tita, sa sini nga nga chance nga ari ako sa Bombo Radio. Naka-share man ako sa akon nga life story. Maging salamat, Tita. All right. And thank you also for sharing with us your very inspiring story nga nakahatag man sa amon, no? So, nga motivation, kag inspirasyon nga napulutan so that kami man, and especially, no, aton dira nga mga letter senders nga ara pasubong sa ina nga sitwasyon nga mangin motivated also and not just give up, kundi nga mangita sang paagi kag mangin mapisan. Kay hindi man forever nga amuin na sina ang imong sitwasyon, kundi nga kung gapaningawa kaya makahalin ka gid sa pigado nga sitwasyon. So thank you so much gid sa imo. Ang aton nga winner si Panoy Sang Leon, mga kabombo. And since we still have time para nga before kita mag-announce ang aton nga winner, so I'll be giving you one story sa sininga hapon, and after that mag-announce kita sang aton nga winner. It is now 2:46, magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pinaka mga importante ng mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antis maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country.
Basta Radio. Bumbo! Ang tumandok sa Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sa 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. 21 ang ato nga oras, basahon to din ang sulat ni Lolo Abraham. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos ng Bombo Radio Iloilo ako sa imo Inday Regine sa mga nagapamati sa sining programa sa akon mga classmates sa KLP. July 19, 2022, 3 a.m. may bagong silang nga kuring ara sa tiilan ko pag-ubata. Inday Regine, di ako makatulog. Ginkaptan ko sa tuo ko nga kamot. Isaylo ko siya sa wala tawo nga room kay ginatuyo ako. Nagapalak-palak ang kuring. Mga 2 minutes ko pa maabrihan ang portahan. Nakaros ako sa kamot, madamo dugo. Way ko kabalo kung kagat o kung karos lang. Ginaboy ko siya mga 10 meters sa dingding alawanit. Naluoy ako. Ginkaptan ko kaginbutang sa piyak nga room. Inday, 2024, August 8, napatay ang kuring. 2 kagabi, wala namon siya mabatian. Inday, natingala ako. Na nagapanimaho sa akong room, ara siya sa idalom, sa ikaduha nga katre, nga patay na. Katambok sa iya. 2 kagabi, wala ko siya nabatian.
Nagaingaw na siya, sa sulod siya sa atok, may buho. Mabuot nga kuring. Susulod ako sa akon room, wala ako pa malubong sa duta, putson ka plastic. Balik kita sa itong 2022. Aga pa, nagpa Iloilo City ako. July 19, ti may COVID pa. In the Regine, abot ako sa balay, pahuway-huway ako. Kung wala face shield, kag face mask, bawal nga makasakay sa jeep. Lockdown sa mga barangays, bawal pa makalagaw ang mga senior citizens. May official sa amon barangay nga nag-interview sa akon kung mapabakuna ako. Balibad kuya, ayaw ko kay may hapo ako. China vaccine in the Regine. Dumadamo na ang nagapabakuna. October 12, nagpabakuna ako, first and second booster. Inday bakuna ko, China vaccine. Ibalik ko sa itong July 19 sa isa ka university diri sa Iloilo City kag sa Mandurriao nga mall 6:30 PM. So pauli ako sa balay, nagbaligya pa ako saging kag kamote. Luya sa distrito. Puli ko sa balay, madulom. Sa idalo may dala ako nga 3 kilos sa left kag 3 kilos man sa right. May flashlight ako nga lighter. Sa province pahalin, pero nahukas ng plastic nga ginapindot para nga magsiga. So abot ako sa hagdanan, 3 katalapakan nga sementado nga hagdanan, kag 7 kahalinta nga hagdanan tapi. Madulom, pero sa ibabaw nagasiga ang suga, aras sa sulod ang utod ko nga lalaki nagakatulog. Sarado ang pertahan, wala akong inpasiga ang lighter nga flashlight. Masaka ako makapot sa ikapito nga tapi isang hagdanan. Kung magsaka ako left side, may kurong sang manok, sina sang atop sa idalom, sa ibabaw may aircon. Wala kalaptan, basi ula na ibakal material. Makapot ako sa ikapito, why ko makaptan? Hinday na out balance ako. Gindala ako kaanom ka kilo sa butkon ko, ti mayo lang nakakapot ang tuo ko nga kamot, sa kalaptan nga tubo sang hagdanan sa right side, kung magsaka ako sa balay. Inday, salamat sa Diyos, wala ako mahulog nga nagatalikod sa hagdanan. September 8, balik kita 1976, nakapauli ako sa Iloilo City. Nagkadto ako to sa may Kainta, Rizal. Aba ko sa utod ko nga babae, mapauli ako. 5 days ako sa Kainta para nga malingaw ako. Nagabakal ako isda, kay malapit lang ang public market. Di kinalakat ko ang ginabakal ko nga isda, nga bukaw-bukaw, bit-bit ko. Di may amiga ang utod ko, na-crush ako sa iya. Inday may upod sila, isa ka lalaki, di way makoy namangkot sa utod ko kung anong ilang relasyon. So napauli ako sa Iloilo City sa tong September 7, ginhatagan ako kwartas ang utod ko, 150 pesos, plete sa jeep kag sa barko. Inday abot ako sa Iloilo City, September 8, sa Mulyeloni. So, ginsulatan ko ang crush ko. Ang sulat, kabayaw ko bala, sa tunog pangaluyag pa siya sa utod ko. Muto nakita ako, kag amuto ang ginsulat ko. Sige, kopya ko. So, inday sa laktod, sa itong 1984, napatay ang nanay ko sa hospital. Sa Iloilo City, nag-abot ang utod ko, kaupod ng babae nga crush ko. Huwag niya ako ginpakilala nga utod ko siya. So, inday sa laktod, August 23, sa Balay, may chess club. 10 a.m., may isa katao nagsaka sa Balay sa Santa Cruz, Manila. Nakita ako nga pigado, may nagahampang 2 ka chessboards. Ang banyaw pud kasakon sa Tanay Province. Siya si Pablo, 18 years old, taga Iloilo City. Dito na ang utod ko, si Pedro, kaupod si Mateo, taga Bohol. So 7 days na kami sa Tanay, ti panyaga, pamaw, panyapon, manok nga may talbos kamote. Inday, September 1, balik kami sa Manila. September 8, ginpatawag ako katiyo ko utod ni tatay sa idalom. Nahuya ako nga nagpanaog, kadto ako sa salas, may nagapila, mga bata, may birthday, gali. Dari G, nagpila man ako, tagaan ako malapad nga pinggan, nga plastic. Isa ka babae, nagahatag pagkaon. Malapit na ako sa iya, ba ako sa isip ko lang, do ka familiar sa akon sa iyang itsura. Kung may alom siya sa agtang, do si Marian de la Riva siya. Tinalove at first sight ako sa iya.
Tagaan niya ako adobo nga baboy, manok, valenciana, may bukaw-bukaw, 2 ka bilog ang pinggan. Amon balay sa ibabaw, sa balay namon. Gingkaon ni tatay kag ni nanay. So siya na lang ang nasa isip ko, si Marian. January 1, 1977, nagpauli siya sa Dueña, sa Iloilo. Ti adlaw-adlaw akig siya sa akon. Kung makita niya ako, abi kay kalaway gid sa akon. Ti hanggang dito na lang, Inday Regine. Madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sa akon nga sulat. Salamat sa mahal nga Diyos nga wala ako mahulog sa hagdanan nga nagatalikod. Inday, no? Ang importante, mapaambit ko man ang gasgas ko nga istorya. Hindi man Sa liwat, si Lolo Abraham. Lolo, salamat din sa imo, kapisan, sa imo magpadala sa imo nga makasaysayan diri sa KLB. So, thank you so much, Gid. And of course, sa iban man naton dira, ang mga letter senders, madamo nga salamat sa inyo for always sharing ang inyong mga experiences, ang inyong mga naagihan sa kabuhi nga hindi nyo gid makalipatan. I am about to announce our winner, pero again, thank you gid sa inyo, and to those nga may ara na nga istorya dira nga ready, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our winner for this week to also win 1,000 pesos nga cash and ma-interview kita sa iya next Saturday, December 21. Ikaw ina ang ating winner for this week, Chief Cook sang Kabatuan. Sa liwat, Chief Cook sang Kabatuan, our winner for this week. Mga kabombo, magasunod na si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary, mga dramas after diri sa KLP. So maraming salamat sa inyo. I'll be seeing you again on Monday. Enjoy your weekend. Sa gihapon, hiningin nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.